Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updatein niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag babatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag gari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Tatlo ka mga hold-up suspect nga naka-bulletproof vest kag nagasakay sa Pajero na dakpan. Sumugod Lunes, no parking zone na ang bilog nga strip sang Lacson Street. Duwang patay kag duwang pilason sa pagbungguanay sang van kag motorsiklo. Isa sa mga napatay, menor de edad. Bagyo Jenny nakagwa na sa PAR pero panibago nga LPA sa gwa sang PAR ang ginapaabot na naman nga mangin isa ka bagyo. Kag sa good vibes, kape, kaon, spa kag mag-overnight ang posible sa isa lang ka lugar sa DSB. Kag Negrense nga isa sa mga outstanding students nga luyag mangin abogado para naman sa mga pets sa Baganihan. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bagyo Jenny ang nakagwa na sa PAR pero panibago nga LPA sa gwa sang PAR ang mahimo mangin isa ka bagyo. Las 3 kay nasang kaagahon ang bagyo nga may international name nga Quaino o kung Jenny Sadto ang yara na sa 375 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Wala na sang lugar sa Pilipinas nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal sa karon pero may isa pagid ka low pressure area nga gina-monitor ang pag-asa. Ang LPA ang yara pa sa gwa sang PAR kag 1,150 kilometers east sang Luzon. Mahimo ini ang magasulod sa Philippine Area of Responsibility sa weekend. Sa number 9, mga gubaon nga public comfort rooms pati na bath houses sa mga kabaranggayan ang plano sang syudad nga mapakayo gamit ang 16 million pesos nga nabilin nga donasyon ni Mayor Albi Benitez. Ang mga gubaon nga public comfort rooms sa Bacolod Public Plaza ang isa lang sa mga kalayuhon sang City Engineer's Office gamit ang nabilin nga 16 million pesos nga donasyon sang alkalde. Suno kay City Engineer's Office OIC Engineer Loben Ceballos, kalabanan sa mga public comfort room nga luyag sang alkalde nga mapakayo kasubong na lamang ang daan nga Sitiol ang may pondo na halin sa loan agreement. Gani plano karon sa syudad nga ilakip sa mga kalayuhon ang mga naguba nga mga CR kag bath houses sa mga kabaranggayan. 16 million pesos ang donasyon halin kay Mayor Albi. Kabaylo sang pondo nga gingamit sadto sa pagpakayo sang Mayor's Office. Sa karon may 600,000 pesos na ang naggamit sa pondo sang ginpakayo ang comfort rooms sang LGU booth sa Panaad Park and Stadium. Nga kung pwede na sa barangay i-lisensya nga muna i-develop. So, may 16, 35. Oo, may mga bath houses sila bali nga i-sustain pa. So we will just make sure as to the mga technicalities nga pwede applyan tanan. Sa number 8, duga nga suspected leptospirosis deaths na record sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa report sa Provincial Health Office as of September 30, duha ka suspected leptospirosis deaths ang nagdugang sa probinsya. Humalin Enero, nagdangat na sa 17 ang suspected leptospirosis deaths sa probinsya. 128 naman ang suspected leptospirosis cases. Sa Bacolod City, as of September 23, nadugangan man sang isa ang suspected leptospirosis death kag ini ang nagdangat na sa 14 ka leptospirosis deaths humalin sang Enero. 75 naman ang suspected cases. Paday ng kampanya sang matinlo nga palibot kag panugyan nga likawan ang pag-ubog sa tubig baha. Ang amo nga masakit mahimo makuha paagi sa pagkaon o kon pag-inom sang yadtong mga na-contaminate sang ihi o kon higko sang ilaga o kon sa pag-ubog man o kon pagtapak sa duta nga contaminated. Sa number 7, nagapaninduga ng himata sang napatay nga tricycle driver sa encounter sa Tabugon nga wala siya sang kaangtanan sa rebelding grupo. Samtang,
Gin-deny naman sang PNP ang hinyo sang CHR sang blotter report. Nagpadulong sa tabugon sa Kabangkalan City sa tong Setyembre 28 ang pamuno sa Commission on Human Rights sa probinsya nga si Vincent Para angot sa moto proprio investigation sa report ni encounter kung sa diin anom ang napatay. Sa barangay Kamansi, kung sa diin nagapuyo ang tricycle driver nga si Ruben Gaitan, ginsiling sang pamilya suno kay Para nga ini siya empleyado sang Sunedco kag naga-sideline lamang bilang tricycle driver. Mahimo suno kay Para nga natsyampuhan lang nga napasahero niya ang 5 kag natabo ang tiruhay. Sanday Bobby Pedro kag Mario Mulyo naman suno kay Para sa ilang nga pagpangusisa ang damlag pa nalakip na sa ginapanawagan sang NTF-ALCAC nga magsungka. Gani mahimo nga ini sila ang may mga kaso na damlag pa. Hindi pa nila mapatod kung encounter o kung ambush ang natabo. Nagsulat man ang CHR sa Kabangkalan PNP para sa spot kag blotter report pero wala siya gintagaan sa kopya kag tigaylo. Gin-refer siya sa Army. Suno kay Para, nagpasalig naman ang militar sa ila kooperasyon. Actually, may denial na ganyan sa akong request sa spot report. Kung blatter, basic na mo, kag-isa-play, di man na sila subject sa akong investigation. Encounter man niya, yaman niya sa Philippine Army. Although sa Philippine Army, nagsabat niya yung paunahan ko na nga daan, si Sir Habines, JJ, nga ma-send ako sa aton nga sa amon nga letter request. Kung man siya, nga siya ma-cooperate man ang ating Philippine Army. Sa number 6, duha patay, duha pilason sa pagbunggo sang van sa motorsiklo. Isa sa mga napatay, menor de edad. Nabungguan sang isa ka L300 van sang isa ka seminary sa Sibulan, Negros Oriental ang isa ka motorsiklo nga may karga nga 4 ka mga tawo sa National Highway sa barangay Maaslum, Manhuyod, Negros Oriental, Miyerkules sang hapon. Maga-overtake kuntani ang van sa motor pero iya ini nga naigo nga nagresulta sa pagkatumba sa motor kag paglapta sa mga pasahero sa tunga sang dalan. Natabuan man nga may van for hire nga nagapadulong kag nalapakan ang iban sa mga biktima. Ang driver sang motor kag isa ka 6 ka tuig nga bata nga pasahero ang gidala pa sa ospital apang nagtaliwan. Ang duha pa ka mga pasahero ang paday nga ginabulong sa ospital. Ang driver sang van sang seminaryo ang wala pa magsungka sa otoridad as of press time. May CCTV footage na nga gina-review ang otoridad. Sa number 5, mga market vendors sa Bacolod nga may utang ang mahimo i-blacklist kag hindi na makapasako pa sa mga paraffol sa mga pwesto sa merkado. Gintagaan sang kayganan sang katapos ang local market committee ang 5 sa mga market vendors nga makabalik sa pagbaligya sa central market kung mabayaran nila ang kabilugan niya kapin 80,000 pesos nga utang sa syudad. Pero ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga kutob sa mga market vendors nga hindi makabayad sa ila delinquent accounts ang iga-blacklist kag hindi na makaparticipate sa pagparaffol sa mga stalls sa mga merkado sang syudad. Padayon man karon ang assessment kag validation sang katapos ng local market committee sa mga market vendors nga may nagapabilin pa nga utang kag kun bala ila pa ginagamit ang natugyan sa ila nga pwesto. Natalana man nga i-release ang LMC ang mga ngalan sang vendors nga tinuig na nga wala nagabayad sang utang sa syudad. Sa number 4, nagdangat na sa 73 ang show cause order nga napapanaog sa COMELEC Negros Occidental angot sa premature campaigning. Sa datos ng COMELEC as of October 5, may 25 kabago nga show cause order ang nag-abot. Damlag pa na serbe na nila ang 48 ka mga show cause order. Sa 73 ka show cause order, 40 diri ang ginserbe sa mga kandidato sa EB Magalona. Napulo naman ang sa Bacolod, 8 sa Himamaylan, 6 sa Bago, 4 sa Victorias, 2 sa Sipalay, 2 man sa Kabangkalan, kag 1 sa La Carlota City. Klaro sang COMELEC nga ang 73 nagatumod sa show cause order nga gindagdag. May mga kandidato nga hindi lamang isa
Ka-show cause ang ginbaton. Depende sa reklamo nga ginpadangat sa Task Force Anti-EPAL batok sa ila. Damlag paginsiling na ni Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria nga ginapaabot niya ang pagsaka sa kanamuon sang show cause order bangod mahimo nga ang mga ginreklamo magabantay man kag maga-file sang reklamo sa ila nga mga kasumpong. Ginahatagan naman sang 24 oras ang gindagdagan sang show cause order nga magsabat sang reklamo batok sa ila. Sa number 3, katapos ang Senate Committee on Local Government kasi Senador Sherwin Gatchalian ang pabor sa pagbalik sa Negros Island Region. Suportado ni Senador Sherwin Gatchalian ang ginaduso nga pagtukod sang NIR sa Senado. Makaligad niya na aprubahan na ini sa Kongreso. Pero suno kay Gatchalian, dapat ini matun-an agud mapasiguro nga may nagakaigo nga infrastructure na lakip diri mga regional offices nga kinakinahanglan. Nahangpaan sa senador nga mabudlay kag magasto ang pagpakadto pa kani sa mga regional offices sa Iloilo amo nga nagkakaangay lang nga mabalik ang NIR. Ginsiling na sadto ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga mayara na sang meeting of minds sa tunga nila nanday Negros Oriental Governor Manuel Sagarbarria kag Siquijor Governor Jake Villa sa meeting nga ginpangunahan nanday Senate President Juan Miguel Zubiri. To do that, we have to make sure na mayroong mga offices na dito, yung mga agencies, kasi magastos rin magpatayo ng office. So, ayaw natin na nagawa na yung region, pero walang kasunod na infrastructure, so tatawid pa rin yung tao. So I think pag-aralan mabuti kung mayroong infrastructure at may pondo para magpatayo ng infrastructure. But in principle, I agree because Sa number 2, sumugod sa Lunes, no parking zone na ang bilog ng street sang Lacson. Buod silingon, hindi na pwede makapark sa higad sang dalan. Ang madakpan, iga-clamp, kang iga-tow. May report si Romeo Subaldo. Nadakpan sa mga strikers ang Bacolod City Traffic Authority Office ang ining auto nga nagaparking sa higad sa karsada sa guwa lang sang CLMMRH. Kag sa atubang pasang no parking nga signage gani ginclamp ang goma tubtub nga mag-abot sa salakyan ang driver kag gintikitan. Kabahin pa lang ini sang dry run nga ginahimo sa karon sang bitaw para sa pagpatuman sang clamping and towing ordinance sumugod sa Lunes. Sunod sa kay Roniel Hiduriagaw nga isa sa mga striker, tikitan lang ana ang driver sa iya violation nga illegal parking. Kuan siya tikitan? Yes, tikitan, sir. Tapos, inang ano matabo siya, sir? Bali, ano ni dry run? Dry run na ni sir. So, ano matabo sa dry run, sir? Ang clamping naman, wala pa kami na issue. So, bali sa Lunes pa na sir, gid-implement ito. Di ba, masarta man digid? Oo. So, bali ang iyagid ako, initial violation lang, illegal parking. Illegal parking ang anay violation. Pero sumugod Lunes, estrikto na nga ipatuman ang clamping kag towing. Ang mga strikers may bit-bit na nga mga clamps. Ipatuman ang no parking sa bilog nga Lacson Street halin sa flyover sa Bata, pakadto sa Lacson Extension malapit sa Bacolod City Police Office. 5 ka minutos lang ang i-allow sa driver nga magtinir sa higad sang dalan kag bayaan ang iyang salakyan. Maglapaw na sa 5 ka minutos, i-clamp ang goma. Butangan sa notice ang iyang windshield kag ipatow ang salakyan. Bayaran sa driver ang tanan nga mga multa pati ng towing services. Kung may tao sa sulod sa salakyan, pwede lamang mahulog ini sa illegal parking kag kuwaon ang lisensya kag tikitan. Hindi lang inilimitado sa mga salakyan, pati mga motor, tricycle, e-bike kag iban pa nga mga motor vehicle ang nasakpan sang sining nga ordinansa. Sir, I-clamp ka, after 5 minutes or 10 minutes, isitulo mo ng clamping. Kung wala ka da, itowing. Bali, tanan gid sir, basta along Lacson sir. bilog nga Lacson. O, alin from flyover to extinction. Araneta, sir. Wala pa kami sir. Lacson anay. O, Lacson. First ni anay. Ang madakpan nga magkakasang clamp ay 4,000 pesos nga multa. Una pa lang ini nga implementasyon sa Lacson Street lang anay. Isunod naman ang iban nga mga dalanon, pati ang mga nagaparking sa mga bike lane sa Circumferential Road, madala sa man sang ordinansa. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Tatlo ka mga suspect nga naka-bulletproof vest kag nakasakay sa Pajero sang nang hold up sa mga empleyado sang delivery service sa Talisay City ang nadakpan sa Bacolod.
Ginausisa man karon sang PNP kung sila man ang may kahilabtanan sa pagtiro sa mag-asawa sa Barangay Concepcion sa Talisay sang may ginkawatan man sila nga baligyaan. Yari ang report. Sa video nga nakuha sang Talisay City PNP, makita ang kaabtik sining duha ka mga armado nga lalaki nga nagaangkasaray sa motorsiklo sang ilagin pang hold up ang mga empleyado kag gwardya sang Shopee Express sa Barangay Zone 12 sa Talisay City kagabi. Nag-report gilayon sa Talisay City Police sa mga biktima, rason nga nakapahibaluman ang kapulisan sa Bacolod City Police Office angot sa natabo. Inora sa ginpangita kag ginlagas sa mga ginhugpo nga puwersa sa mga pulis ang Talisay kag Bacolod ang mga suspitsado hasta nga nalabot kag nagkaladakpan sila sa ila ginasakyan nga motorsiklo kag bajero sa Barangay Alihis sa Bacolod pasado las 11 sang gabi. No, nag-inform sang taga Shopee, nagpa-dragnet man ako diri sa mo pero nakalagpas na sila at that time. So, pero nakakuha kami siyang mayong lead sa sir, sa Shopee mismo. So, may mga intelligence personnel naman ako sir na naglibot na mo. So, sa paghatag sang description, may nakaagi dito sa isa ko ka personnel na going to Bacolod. Sir, naman na ginasundan niya eh. So, right there and then, nagsunod na yung operatives naman. Na-recover sa mga suspect nga sanday Rodolfo Suelan, Roberto de los Santos kag Richard Parcon ang isa ka caliber .357 revolver, duha ka mga caliber .38 revolver kag mga bala, bulletproof vest kag mga cellphone nga ginapanagiyahan sa mga empleyado nga ilan na biktima. Si Suelan, isa ka security guard nga may kaso na nga murder kag nalakip sa drugs watchlist sang BCPO. Si Parcon naman ang involbado sa pagpangawat sa mga karabao kag baka. Ginsiling ni BCPO Director Police Colonel Noel Alinio, ang mga notorious nga hold-up suspect ang responsable man sa pagpang-hold up kag pagpangawat sa Barangay Mansilingan kag amuman ang posible ng hold-up sa computer shop sa Barangay Handumanan. Ginapatod pa man sang Talisay City PNP kung sila man ang responsable sa pagpangawat kag pagtiro patay sa lalaki nga tag-iya sang baligyaan sa Barangay Concepcion. Aside sa facial identification, ang possible pagid naton nga pwede sila naton malink dito sa Sa witness. Oo. Ballistic eh. Ara na. Wala pa, may result siya ba? Ginapanawagan pa naman ng iba sa iban nga station nga mag-try nga magkadto diri. Kaya ang istorya nga ginamo kagabi sa mga station commander sa Bacolod nga damo gini masolve na case. Possible gini nga sila pero damo nga nga may same ang modus. Na-detain karon sa custodial facility ang mga suspect nga pasakaan sang kaso nga robbery kag pagsupak sa Comelec Ganban. Samtang sa nagligad lang man nga Martes ang gabi, nadakpan sang Talisay City Police Office ang 24 anyos nga newly identified drug personality nga isa sa 3 ka mga persona nga nang hold up naman sang gasolinahan sa Silay City. Nakuhaan siya sang caliber .38 revolver kag sa sachet sang shabu sang ma-intercept sang kapulisan sa Access Road. Duha sa iya mga kaupdanan sa pagpang-hold up ang nadakpan naman sang Silay City PNP in oras sa makaligad ang pagpang-hold up. Kagyari naman ang mga pampagood vibes namon nga pampabalon sa inyo sini nga weekend. Matugnaw, matahom ang view. Pwede makakaon sang lutong bahay food. Pwede makapihan. Pwede makapamassage. Kag pwede makarenta sang balay nga may amo sini nga view. Initanan ng pwede mo mahimo sa isa lang ka venue. Inibuwas sa tripping sa las 10 ang aga. Samtang ginakabig siya nga bugal sa Negrosanon matapos man mapasidunggan bilang isa sa most outstanding student leaders sang pungsod. Sa lamaharon niya nga edad, nangin advocate siya sang kampanya agud mapabaskog ang animal welfare rights. Aton kilalahon ng law student nga nagando man nga mangin tagpangapin sa hinuptanan sa episode sang Paganihan sa Sunday. Barbs, perfect gini no sa mga bisita naton sa Mascara subong bulan ining kaladtuan dra sa may Don Salvador Building to.
Nakakadto ka na gid ni. Pero excited mo kuno, especially sa masahe ni. Kag syempre, mga namit man sang pagkaon dira, Barbs. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mihat. Kag ako naman si Nico Delfin. Happy weekend!